Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:30. Ang oras inyo kabus nga lagad si Tito Wilma. Updanay naman kita tugtugtak na stress. Sa karon iya nga adlaw Sabado, katapusan nga adlaw sa bulan sang Oktobre, pet sa 31 tuig 2020. Ang pagpangamustay neton sa kutob sa malabutan sa ngeton pagpangalagad sa karon nga hapon kon kamustang paniyagatan. Sa mga nagatrabaho nga ara subong sa ila puloy-an upod ang tagsa nila kapamilya, mga kabataan, medyo ulog tas gamay, tiopdanay naman, pero importante na himos ang tanan. Panglabahingagaw, tungod medyo malagaspas ang hangin, ang pagmalas ang inyong mga linabahan, di ba? Nang labagid hingagaw kaina, kay tinagkalit man si Haring Adlaw sa pagpakita sa aton, di ba? Kanami sang iya pagbutlak kaina sang aga, kanami sang kainit nga nagadapat sa aton panit, aga pa kaina. Di ba? Okay, yes, Tito Wilma. So sa ato naman dira mga senior citizens, sa mga young at hearts naton, mga kabataan, sa kutob sa malabutan sang paaton pagpangalagad karon nga hapon, ano sudan tada paniaga? Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite. Pero ang test nyo man sabton ang pamangkot ni Tito Wilma, syempre, aton Christmas countdown, pila na lang tawi, 55 days before December 25, Christmas Day, and 62 days before New Year, January 1, 2021. Kinami, anong sudaan nyo da man? Kung hindi matulog-tugnaw, iya do ka nami lang gini ng mga kung hindi sabaw, ano tawe, ha? Malay ng mga adobo nga tangkong, adobo nga takway, do something na nga mo na, no? Na parisan pinarito, dira? Hindi man nami, pero sa mga kabataan, nagasampok na yung kilay nila, na? Hindi tawo yan, namit na iya para sa amon, okay, good, na? So, okay lang ina, relax lang ka mo dara. Something si Tito Wilma, magatinguha man nga magalingaw sa inyo sa pila ka mga ginutlo iya sa sininga hapon. Divert na ito sa makadali ang inyo dira mga paminsaron kang inyo paguluugtas, lingawon na ito ka mo. Pagi sa programa This Is My Life, sa inyo dara mga radyo nga nagaupod sa aton 684 kHz kita nga nagaupdanay. Kag syempre sa mga mahilig iya sa social media, syempre sa inyo mga gadgets, sa inyo mga cellphones, iPods, computers. Kung basta may ano gini, may Facebook account open ginatawa, di ba? Updanay kita sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod. Kag syempre upod man dira makita ninyo mga updates yang nagakatabo sa palibot sang aton dakbanwas sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, sa aton pungsod Pilipinas, mga dalag ko nga balita nga nagakatabo sa palibot sang aton sa palibot sang kalibutan. Relax lang ka mo dira. Kag syempre tanan-tanan man nga mga netipon nga mga balita sang News Center sang Action Radio Bacolod
ara sa amon website. www.actionradiobacolod.com.ph kag magluwas sina updan naman kita sa YouTube. Dream on a star, wish upon Search nyo lang Action Radio Bacolod. Ang tenen nga mga public affairs program sa Action Radio, makitaan ninyo dera. Christmas night. So, sinahambal ni neton, kita mag-a-updanay sa ila mga radyo for sure. Ang ila iya mga mensahe, hindi naton mabasahan. Di ba? Kung ara kita nagatamod sa FB Live. So, ang mga naga-message iya sa aton sa FB Live, amo ina ang aton mabasahan nga mga mensahe. Gani, ano sa inyo? Sa aton text hotline sa mga may radyo. Kag syempre, kung gusto ninyo nga mag-text kag magpadala man sa inyong mensahe, Tita Wilma, ara lang, no? Padala nyo lang sa ating text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Okay? Tita We. Kag magluwas man na, Tita Wilma. Kamalugid kita, kay ti karon Oktobre 31, nag-umpisa ang pagbiyahe sa itong sa Fast Craft dira sa Bradco Port, from Bacolod to Iloilo, vice versa, or Bacolod, Iloilo, Iloilo, Bacolod. So, hinahinay lang. Hapos naman lang gali, di ba? Mahapos na lang. Basta may ara lang kamo nga tracking number. Kinanglan kung alin kamo sa Iloilo, maparegister gid kamo sa backtrack, di ba? Kinahanglan kid para wala na damo requisitos kag wala na kamo sang budlayan pa. Gani go lang. Ha? The commercial trips na natitawi mo amat-amat na ina. Pero hinahinay lang akay hindi nami ang dalagan sa atong sinipanahon. Anyway, katapusan man nga adlaw sa karon sa siyudad sang Bacolod nga napaidalom sa General Community Quarantine, pero nabatian man naton fra halin iya sa presidente sang pungsod nga magapadayon ang dakbanuo sang Bacolod nga magapaidalom sa General Community Quarantine. Pero hulat kita sang update sa aton lokal nga gobyerno dere. Bala may posibilidad na ni bala kay nagdihon kag nagbalay paamo ka na balatawi ang aton sa ni alkalde diri sa dakbanuo sang Bacolod sang sulat parang kung pwede mapahaganagan from General Community Quarantine to MGCQ modified kay tingato niya probinsya sang Negros Occidental padayon kay nakapagwaan ang aton sa ni gobernador sang probinsya Governor Eugenio Bongson sang executive order nga ang probinsya sang Negros Occidental padayon nga magapaidalom sa Modified General Community Quarantine. So sa mabatian ninyo dira sa mga kabanwahanan nga sakop sang probinsya kag kasyudaran sa gihapon na yara kamo sa idalom sang MGCQ. Sa kutob naman sang aton malabutan dira, no, sa aton pagpangalagad sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, hinay-hinay kag halong-halong gid ha. Kay magluwas sining away naton sa pandemic, ari pang alatubangon naton ang bagyo iya nga si Rolly, di ba? Tita Wilma, amo ginaangan-angan kag ginahulat subong, di ba? Yes, amo nang ginaangan-angan kag ginahulat subong si Bagyo Rolly nga ara na sa sulod sa aton pungsod Pilipinas, pero maghatag kita update dira dugay-dugay ang aton sa ni update sa COVID-19. Diri sa dakbanuo sang Bacolod ang bag-ong nga kaso 25 at 25 ang bag-ong nga kaso sang COVID-19, pero ang active lang gid nga mga kaso nagalabot sa 278. Sa kabugusan, ang dakbanuo sang Bacolod may 4,796 ka kaso. Sa diin sa sinaiya nga kadamuon ang mga nag-alalayo na mga naka-recover ang bag-o 26, no? 26 ang bag-o subot silingon, may kabugusan nga 4,392 ang nag-alalayo. Pasalamat kita, nagapabilin sa gihapon sa 126 ang nadula nga kabuhi, wala na dugangan. No? Pasalamat lang kita yang wala na dugangan, pero ginakasubo naton ang pagkadula sang 126 ka mga kabuhi tungod sa coronavirus. Dili naman sa probinsya sang Negros Occidental, ang
Bago nga mga kaso nga nagdugang, 62. So may kabugusan na nga 4,830. Kag sa bugos naman nga Pilipinas, Tita Wilma, may 378,933 kita ka mga kaso. Kag sa bugos naman nga, kalibutan, ang sumay total, 45,898,590. Amo ina iya ang update natin sa COVID-19. Okay, Tita Wea, 1:41, Action Radio Philippine Standard Time. Kaya syempre, Tita Wilma, sa dalagan sa aton panahon ng update natin from Pag-asa, ang puwersa ni Baguio Rolly na mentinar niya ang iya sinikabaskugon. Kag-ara na siya sa typhoon, kag-ara gihapon siya sa typhoon category. Suno man sa aton Weather Bureau. Kag sa katapusan nga severe weather bulletin, katapusan nga nasiplatan ng sentro sang Bagyo sa kalayuon nga 480 kilometro sidlangan, aminhan na sidlangan sang Vera Catanduanes, kay ina alas 10 sang aga. Kag angkon maniya ang puwersa sang hangin nga nagalabot sa 215 kilometro por hora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos man nga nagalabot sa 265 kilometro por hora. Ang bagyo nagahulag sa direksyon nga nakatundan, nabagat na nakatundan sa kada sigon nga 20 kilometro por hora. Kag bangod man sina, nabatak ang tropical cyclone wind signals sa mga masunod nga lugar. Signal number 3, Catanduanes. Ara na. No? Signal number 2, madamo-damo ini sila. Napaidalom sa signal number 2 ang central kag southern portions ng Quezon. Ginalakipan ina sang Mauban, Sampaloc, Lucban, Candelaria, Dolores, Tiaong, San Antonio, Saraya, Tayabas City, Lucena City, Pagbilao, kag Atimonan. Sa may Padre Burgos, Andangan, damo pa ni sila. Kag magluwas man sina Tita Wilma na sa ang Pulilio Islands. Yes, napaidalo man sa signal number 2. Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Burias kag Ticao Islands, Marinduque kag Northern Samar. Amoy na mga lugar nga napaidalom sa signal number 2. Damo pagid ang sa signal number 1, ha? Kalakip na dirang Masbate, nabilin nga bayan sang Quezon, Rizal, Laguna, Cavite, La Union, Benguet, Batangas, Romblon, Occidental Mindoro, kalakip ng Lubang Island, ang Oriental Mindoro, Metro Manila, Bulacan, Ifugao, Nueva Vizcaya, Pampanga, Bataan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Pangasinan, kag Quirino. Ang southern portions ng Isabela Pagyan, no? Northern portions ng Samar, northern portions ng Eastern Samar. Kag suno man sa Pag-asa ginapaabot or ginasaligan maaga-agi iya ang sentro sang bagyo malapit sa Catanduanes, Calaguas Islands, kag mainland Camarines provinces. Buwas sa aga Domingo, Nobyembre 1. Semtang sa Pulilio Islands naman kag mainland Quezon, buwas sa hapon Domingo. So, maka-experience sila or ma-experiensyahan ang violent winds. Magsiling violent winds, mabaskog ini kag makahalalit gid iya. Kag mabaskog nga pag-ulan sa Catanduanes, Camarines Norte, kag northern portions ng Camarines Sur, umpisa buwas sa kaagahon, no? Domingo sa kaagahon, tubtob sa hapon. Semteng sa Quezon, kag southern portions ng Aurora, umpisa naman, umpisa sa hapon, tubtob naman sa kagabihon. Matapos mag-agi sa Central Luzon, ang hambal naman sa Pag-asa, magagwa sa mainland Luzon, landmass ang bagyo, Lunes na sang aga, Nobyembre 2. Kag magpabilin ang bagyo sa typhoon category, samtang malapit siya sa Bicol region. Kag
antes siya maglandfall sa Quezon. Pandam lang sa Weather Bureau, no? Umpisa buwas Domingo sa kaagahon sa ligan ang mabaskog kag dalagko nga mga pagtupa sang ulan sa bahin sang Metro Manila, sa Bicol Region, Calabar Zone, Central Luzon, Marinduque kag northern portion sang Occidental Mindoro kag Oriental Mindoro. Moderate to heavy rains naman ang mabatsyagan sa bahin sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa Ilocos Region, sa Romblon, kag nabilin nga bahin sang Occidental Mindoro kag Oriental Mindoro. Semtang alas 10 sang aga, katapusan man nga nasiplatan ang Tropical Depression at Sani, amo pagiding isa, no? Sa 1,655 kilometro sidlangan sang Southern Luzon, sagwa pa siya sang aton pungsod. Siya yan nagaangko naman sang puwersa nga nagalabot sa 500 kilometro por ora, kag may pagmadlos nga nagalabot sa 70 kilometros por ora. Ginausoy man niyang direksyon aminhan na katundan sa kada sigon nga 25 kilometro por ora. Kag saligan, saligan ini siya nga magasulod sa pungsod Pilipinas Domingo sang hapon o kunwas sa hapon. Kabaluman ta diriya sa aton, di ba? Nobyembre 1, buwas ti mahulag naman ang bagyo ang aton diri paabuton sa Dakbanuwas ang Bacolod kag probinsya ng Negros Occidental ti mga pag-ulan-ulan, pero subong nga adlaw ang trough ang Rolly amo na siyang nagadulot iya sa mga pag-ulan sa Central Visayas diri sa aton sa Negros Occidental, Leyte, Southern Leyte, Palawan, lakip ng Coyo Islands, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga kag Sulu Archipelago. Semtang ginbayta ka kag magsiling naman kita iya ang temperatura ti mabugnaw itawe, di ba? 25 to 29 degrees Celsius. Pero sa siningat tinion, 25 di po mabatyagan to subok kapaang 31, no? Degrees Celsius. Si Haring Adlaw nagpakita sang iya abilidad kung sino na naton si Alex. Ang isa na ito, ang aton isa ka maukod man nga nag-upod every afternoon sa This Is My Life, magaliki lang na ikadali kag magahilay. Si Haring Adlaw pakita sa iya kasanag. Anyway, nagbutlag siya kay na alas 5:39 sang aga, kag magatunod naman, oy, temprano pa, alas 5:24 iya karon sa hapon. So, inang aton sa ni weather update, kay dapat preparahan gid man naton ina, no? Hasta na lang kita dira anay 1:48 na Action Radio Philippine Standard Time. When I was just a little. Amoy na nga matahom nga lalentunon sa karon nga hapon. Ano? Ay, kesera-sera, di ba? Kesera-sera. Whatever will be, will be. What she said. From Doris Day. Quesera. Actually, ng Kesera-sera, album na ni Doris Day sa 1956. The future's not ours. Kaya kung acton lang pamatian ang lyrics o kung mga linya sang amo nga lalantunon ba, ito iya na iambis ng bata nga nagapamangkot sa iloy nga kung magdako kung wapaihan ko. Will I be rich? Will I be pretty? Pero anong hambal sang iloy? Kesera-sera, whatever will be, will be. Here's what diba? my sweetheart said. Kag ang kesera-sera, whatever will be, ginsulat ini ni Ray Evans kag Jay Livingstone, no? Jay Livingstone nga amo iya ang masiling nato nga mga composer nga madamo sila sang nadihon nga mga lalantunon para sa mga pelikula. Sa diin under sila sa kontrata sa Paramount Pictures. Will I be? Diba? Tiging kanta na ni Doris Day sa Alfred Hitchcock sa 1956 kag Tender. gin-remake man sa 1934 kag gingamit sa pelikula nga The Man Who Knew Too Much. Okay, agamay lang mga information para sa itong sinilalentunon sa karon nga hapon. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Okay, manamyaw na kita sa aton sa ni mga palanggang mga tagpalamati dira, na? Nga nagaupod man sa aton sa FB Live. Yes, kay Vanessa Mayo. Okay. How did Tito Wilma listening lang kami diri sa Minnesota. God bless. Hi and hello lang sa inyo dira, ma? Rudel Paasa, pa-shout out po please. Yes, Rudel Paasa. Good afternoon, Tito Wilma, watching from Hong Kong. Emi Esmeralda Dulido, hi and hello sa imo dara. Kag, syempre man, tawe, ay raman si Inday Jean o si Sir. Good afternoon, Tito We. Monitoring always. God bless and keep safe. Love you. Thanks, Gid. Pa-shoutout po sa family Buenaventura kag sa mama ko nga gabira-bira gid panlabata na inspire gid kami sa tingog mo Tita Wilma. Salamat gid Mark Gabriel Milado. Good afternoon Tita Wilma, keep safe. God bless you. Greet lang please family Castel from Marie Castel sa Alihis, Valladolid. I'm watching always your program. Thank you. Marie Pableo Castel. Salamat man. Gamonitor lang ko sa transistor ko samtang nag-FB live sa kahanginan. Have a blissful Saturday. Alex Mortesa, salamat gid sa imo. Kag pa-shoutout po pala sa Barangay Pinaginpinan si Daisy Gario, kag Von Francic, Rainer Hayes, Shirley, Kurt Masoy. Nandito po kami, nakikinig. Hazel Hayes, salamat man. Action Wilma, good PM. Tamyaw lang kulihog sa akon hinablos nga si Clarissa Mitz kag si Markla. Yes, in the Wilma Cabarles, na? Good afternoon, Tito Wilma. Jocelyn Libon Dispuho, how are you? Thank you, Gid. Kag mayong hapon, Tito Wilma, listening from Purok Tumpok. Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. More power and God bless. Congratulations sa imo, Leona Grace. Okay. Alex Montesa, Tito Wilma, mayong hapon daw maulan na naman huugan. Ni gadulong ding amon kalangitan, no? Pamok na bala. Miles Sarno Scott, good afternoon, Tito Wilma. Kagkarinan pa yung ngayong hi, hello sa imo dara. And also, kay Milchorita Ferrer, hello, Miss Heaven, mayong hapon Miss Wick ko, no? Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. Take care. God bless you and keep you. Likewise, Ma'am Elizabeth Malakagamala. Sir Alex Fuentes, yes. Ada siya ko no watching and listening. Okay, thank you. Balikan ko lang na karon ng iba na ito nga mga greetings, ha? Okay.
Philippine Standard Time. Okay, sa siningabahin, magabasa naman kita sang isa sa aton mga winning entries. Isa sa mga winning entries para sa aton ARB 4Ps. Pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Sa aton sini mga estudyante nga wala sang kinahanglanon para sa ila sini pagtuon sa karon nga panahon sang pandemic. So, buot silingon, sa siyam naton ka mga winning entries, ikalima na ni nga winning entry ang aton pagabasahon sa inyo sa sini nga hapon. Kag syempre sa sini nga hapon, ang pagabasahon ni Tita Wilma, ang entry ni Mark Anthony Sangrines, 15 years old, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. So pamatian nyo basahon ni Tita Wilma ang entry ni Mark Anthony Sangrines. Mayong hapon, Tita Wilma, kag sa katapos sang Action Radio Bacolod. Ako si Mark Anthony Sangrines, 17 anyos. Ikaapat sa anom kamag-ulutod. Taga Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Ang amon lugar, along the highway lang, pero amon na gid ni ang pinakalayo nga barangay sa Kawayan. Boundary na ni siya ta sang Sipalay. Halos talamnan na di tita. Dirigid ako nagdako. Pagasugudan ko ang akon nga istorya sang kabuhi kag pag-eskwela sa pagpakilala sa akon. Tawgon lang sa akon, okay, sorry gid. Papakilala sa akon kung ano ang tawag sa akon sa mga tupad balay ko. I'm sorry, kay nagtalalabid. Ako gali tita si Ping. Amo nang tawag nila sa akon, kayang akon tuo nga kamot tita. Kumpol. Kumpol ang akon mga tudlo. Amo na nga Ping in short, sa kumping, okay. Ang pagtawag sa iya, halin sang gamay ko, damo-damo na gid ang nagapangayo sa akon, nagapanuya sa akon, pero ginapabayan ko lang ta. Sakit man sa akon buot, pero okay lang. Amo na bi, akon kamot. Hindi ko man mabasol sila ni mama kag ni papa kun nga aamon ni. Wala man ko gabato sa gayaguta or nagapanuya sa akong tita. Ginabaton ko nagkidlang nga amo ko ni. Ang importante, buot ko sa ila. Dako gid tita ang handong ko sa kabuhi. Ako karon naga-eskwela sa Bulata National High School. Modular kami subong tita ka grade 11 nako. Tiara gihapon ang sunlog kag panuya. Pero sige lang. May amo gina guro nga tawo ta. May kakulang man ko sa lawas, wala ko na ginaproblema. Kay para sa akon, amo gid ako sina. Nagasakripisyo ko tita sa pag-eskwela para makatapos kay ang akon amay wala sang obra kay gamas sakit. Sang una, abi pala inom siya. Kagang akon mama ara sa Bacolod nagaobra. Galing kay naabtan lockdown, tita. Sang ulihi wala na siya obra.
kay indi man sila kagwa. Pero magtuod, tita, pagkabalo ko, si mama naglayas kid. Ginbayaan niya kami di, tita, kay hambal niya lang, maobra siya. Pero, pagkaligad pa sang tinuig, sang naghalin siya, wala na siya kabalik. Gahimakas ko, tita, kay gusto ko mapaeskwela ko ang akon manghod. Gusto ko man sila makatapos. Bisan hindi kami alam, basta makatapos lang. Wala man ko, tita, may mahimo, kag mabulig kay papa. Si lola ko, siya ang nagabantay sa mga manghod ko, kagaatipan kay papa. Ako, kay para hindi magdugang ang salagudon kay lula, ari ko sa tupad balay namon, gatiner. Diri ko kay Lola Paz Matuliano, 84 na siya. Gasungkod na siya, tita. Diri ko gabulig sa iya balay. Diri ko gabulig sa iya balay. Sakto tawa. Ginasugo-sugo iya ko kung ano ang kinahanglanon niya, kag kung may paobra siya. Diri ko gakaon, tita. Siya man gapapleti sa akon sang una kung mag-eskwela ko. Diri man ko gatulog, tita. Kabudlay, kay ako lang gid ang gahimakas para mabuhi ko ang kaugalingon ko. Sa bulig man ni Lola Paz. Tapos, para may mabakal ko sang kinahanglanon ko, gapang tanom ko bulak, kay gabaklanay man di sa amon bulak. Di kon may binta, ibakal ko na pagkaon o kon kinahanglanon ko, kinahanglanon ko man abi, lapis, ballpen, kag papel, o komplete, kuha module ta. Ginsingganan ko. Ang ginsingganan ko nila, nga mananong-tanom sang bulak, para biskan papano, may kuhaan ko sang akon kinahanglan. Gusto ko gid magbangon sa akon sitwasyon. Si Lola Paz, kaagahon pa lang, mga alas 4, bugtaw na, tita. Hindi ko ya alam, tita, basi hindi nyo mapilian. Pero gatinguha ko, tita, nga makatapos. Galing bisan ano nga tinguha. Galing, kay wala gid ko may magamit. Sang nagpadala ko ni sang sulat, nagpakahuya lang ko hulam. Kay ay ta, para makasend man sang entry kag picture ko. Ang kumpul ko nga kamot, ginpicturean ko ta para pamaypuon. Bisan kumpul ko, nananong ko ta, bulak para nga magkakwarta. Gusto ko man mag-obra bisan amo ni ang akon sitwasyon. Gapamangkot man ko gani sa kaugalingon ko. Kung may bas damlag pa ko, nga amo ko ni, sakit ba? Tita, nakabalo ako sang inyo promo tungod kay Lola Paz. Kay las 4 pa lang sang kaagahon, ga-music pa lang kamo, ginapaandar yan na ang radyo. Nabatian niya, tita, kay Action Fred Salanga nga may promo kamo para sa amon nga mga estudyante. Ginpukaw yagid ko ta, kay ara lang ko sa uluhan niya. Ginpasulat niya sa akon ang mga himuon kaginsunod ko man. Nagapati ko ta nga bisan pigado lang kami, basta makatapos lang ako sa eskwela,
okay nako. Ay, sa November 1 ta birthday ko na. Abas na na. Sa November 1 ta birthday ko na. Ti ari ko di, ati, ari ako lang di isa, wala di si mama. Ma-birthday na naman ko, nga wala di siya. Bisan, ari lang di siya tani, okay lang, bisan wala handa. Baw nga anak, no? Basta ari di siya, kag upod ya akod mga manghod. Gusto ko pagidta nga mag-ayo na si papa ko. Tani mabasahan nyo ang akong istorya. Salamat. Ang nagpadala, Mark Anthony Sangrines, Jessie Shetty Anyos, Sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Di nag-Ross Occidental tawi ino. Ano na lang na iya nga kada hapon tumatapos kuning basahay sa mga winning entries nga ini, gahibubunot na lang kita. Hindi, kaya kita mismo bala, ha? Basta gani ikaw ni kaagis ang mga pagsakripisyo kag kabudlayan, makarelate ikaw sa istorya sang mga kabataan nga ini. Ha? Pinseron mo, pero toto, Mark Anthony, tandaan mo ha, ang diferensya sa lawas mo, hindi inaupang para sa imo mga handong. Hindi inaupang. Kag wala sang imposible nga hindi mo malabot ang imo mga handong sa kabuhi. Tandaan mo lang, ang tao nga mabakas, ang tao nga nagahimakas, ang tao nga nagasakripisyo, may kaayuhan gid nga maangkon sa ulihi. Amo na siling nila nga bisan tunukon ang dalan nga imo pagaagyan, go lang, kaysa unahan kag sa katapusan. Imo makita ang matahong nga dalan, ang tanan nga kaayuhan kag kahamungayaan. Hindi man bugos base sa imo mga handong, pero makahatagid kalipay sa imo sa palaabuton. Tuto Mark Anthony, natandog lang gid kuya sa diin diri. Ha? Natandog lang ko sa imo mga birthday mo, boss, wala ka man handom, tani ara lang si mama mo, bisan wala ka lang preparasyon, kag maupod lang ang mga manghod mo, kag ang handom mo. Nga mag-ayo ang imo amay sa iya masakit. Inang klase sa mga kabataan, syempre, may mga balatsagon nga mga kabataan. May paghigugma, may dako nga pagtuo nga may Diyos ang kalibutan. Padayon na ang mga maayo mo nga handom, tuto Mark Anthony, kag kabay pa, na? Kabalo si Tita We, nga ang tanan naton nga mga winning entries para sa ARB4 Peace, ining pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom, nalabot na initanan sang aton sa niya project committee nga ginapangunahan man mismo sang aton station manager kag syempre Action John Diaz kag sang mga anchors sang Action Radio na nalabot na nila ang barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Nalabot naman nila ang Purok Maninihon, Barangay Tango, Bacolod City. Kalapit lang na itawe, di ba? Nalabot naman nila si Inday Andrea Padernal Amonio, dira sa kilometrahe 1 sa Adjanamoto, Barangay Taluk, Bago City. Kag si Inday Gladys Patricio de la Cruz, ang Purok Zone 6, Barangay Magsaysay, Cadiz City. Amo nang ginbasa naton kahapon nga adlaw, di ba? Kag nalabot naman nila kay nabato naman nila ang ila sini nga mga gadget, not? Syempre si Tuto Mark Anthony Sanglines ang Purok 5 Barangay Bulata, Kawayan, nabato naman niya ang iya sini cellphone, di ba? Kag makita naton base man sa interviews kag ti sa mga may FB live ya makita nila, ya? Makita nilang itsura sang kabataan kag ang interview nga ginhimo ni Action John Diaz sa ila, kag syempre aton mahibaluan nga ang kaundan sang ila sini nga entry
halin man sa ila balatyagon, base sa ila panaysayon. Ha? Sa sini nga mga kabataan. So, ikalima na ini si Mark Anthony Sangrines, nga winning entry naton. But silingon Tita Wilma, may apat pa kita ka basahon adlaw-adlaw. So, apat pa kaadlaw nga maghibubunot kita no para sa inyo. But anyway, mga anak sa inyo, tanan good luck. Na may maayo pa kamo nga palaabuton. Gani, hindi ka mo magdula sa paglaom. Okay? So, salamat sa inyo. Kag kabay pa, nga bendisyonan man kamo sang Ginoo. Syempre, Tita Wil. Relax lang, mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Hi and hello lang dira sa kay Emmy Esmeralda Dolino. Yes, watching from Hong Kong, Tita Wilma. Kay Rudel Paasa. Yes, ara man sila nag-upod. Kay Grace Turecha de la Cruz. Good afternoon, Tita Wilma. Good noon man kay Tita Maymay. Joven Larazan, good afternoon, Tita Wilma. Kay yes, kay Virgie Solpinda. Virgie Olpinda. Good PM. Tita We, watching always good from Celine Holmes. Halong Tita We, na? Halong Tita We, and God bless you always. Kag syempre kay Joshua Christopher Patagani, no? Hay akasubo sang story daw mahibi man ko ba? Ikaw daw mahibi pa ako gahibubunot na di pareho malang taa, no? Basta ganyan, masakit giman ilabi ng mga kabataan nga nagaantos, no? Okay lang na siya. God bless you and your family from Valentine Marhes. Valentine, good afternoon lang dira sa imo. Indanilda C. Guanci, ma'am, good afternoon sa imo. Mayong hapon ko no Action Wilma. Hello, Tito Wilma, good afternoon. Tita, pagwitman sa kaarawan ko. Happy 25th birthday. Salamat sa family Dinoy. Bumati sa kaarawan ko. Tita, masaya ko pag ikaw mag-greet. Pag ikaw mag-greet sa akin. Salamat watching live from Tondo, Manila. Dinoy Rollis or Rollis Dinoy, happy birthday to you. Diba? Gin-greet ikaw ni Tito Wilma kahapon. Dumduman mo? Yes. Mugin na yan, Tito We. Okay lang. Martin Aliling, ara man siya, nag-upod sa aton karon nga hapon. Salamat gid sa imo. Kag Joshua Christopher. Hindi na to si Joshua Christopher. Joshua Christopher Patagani yes, Tito We, insakto na ito kaina kay nasubuan man siya. Kag Joven, yes, Joven, good afternoon. Kag dali lang gid Tito We. Rodel Paasa, hi, good afternoon sa imo. Kag kay Felix Berto Tawe. Kay Felix Berto Biton Castillo, good afternoon. Kay Valentine, yes. Kay Andrew Mangilan Villarosa. Kay Pauline Zalazar Esparicia. Hi and hello. Kay Pauline Geraldine Himilia Heneblaza. Kay Polly Jane Casabuena. Salamat kid sa inyo and good afternoon. Roslyn Tenalgo Felizardo Canosa, kay Jezabel Minente Hasildo, Ninita Reyes, yes, Demetrio Gallardo Sherot, kay Atoy Kalansingan, Philip Ken Alonzo, the guy from Tokyo, Japan, good afternoon man sa imo and thank you. Pepper Tommy, Yoj Nolerd, kay MJ Nakayama, Neto Kansilingen and Miss Margie Haniva, dira sa may Purok Somil, Barangay Bata, good afternoon. Turco Dionco. Okay, dira lang tanay asta. Balikan lang na liwat karon ni Tita Wilma. Okay? Yes.
Alas 2:18, Action Radio, Philippine Standard Time. Selini Tutu, Ken Lunsagay. Good afternoon naman, Tita We ko. Thank you. Dahil will mamangkot lang ko. Isa ko ka senior citizen. Okay. Oo, kinahanglan gid ninyo, ma'am. Nga magpa-register ka mo sa backtrack. Okay. Anyway, sa itong sini mga palangga ka mga tagpalamati, katapusan nga adlaw subong sang bulan sang Oktobre. So, was Nobyembre 1 na, Nobyembre 2, di ba? Was All Saints Day, and then All Souls Day. So, masiling kita bala, no? Fiesta, or All Saints Day, adlaw sa mga santos, kag pagka Nobyembre 2, adlaw sang mga minatay or fiesta minatay. Amo inang ginatawag ginahambal nila. Okay, sa sininga hapon, syempre, sa mga tumuluos sang simbahan katolika, na aton ginahanduraw kag ginaselebrar, no? Sa sininga hapon, kaupod man naton sa aton linya si Father Roselo, Father Siloy Villarosa, na sang Our Lady of Miraculous Medal. Mangikighinon-ano na naman kita sa iliwat na tungod sa All Saints Day kag All Souls Day. Father, good afternoon. Mayong hapon, kita Wilma, gusto tanan mga tagpapatay sa aton mga programa, mayong hapon sa inyo tanan. Yes, Father. Father, makita naton, di ba, antes pa man, no? Antes pa man kita magkadto sa pandemic na sitwasyon, refresh lang naton gamay ang pagselebrar naton sang All Saints kag All Souls Day sa aton mga tagpalamati. Tuigan nato ni Tita Wilma nga tradisyon bilang mga Katoliko. Actually, hindi lang gani. It goes beyond the term tradisyon, Tita Wilma, tungod kay ang simbahan Katolika nagasituit na sa isa katuig may duha kadlaw nga ginahatag nga aktibidad. Sa diin ginapahanumdom kita sang masunod nga mga mataho nga dapat naton hindi pagkalipatan nga mga hindi lang tradisyon kundi dogma kundi pagtunuuhan daton nga mga Katoliko. Kag bisan ako Tita Wilma subong do nagapalang luya mangani ko kay tradisyon ko na ginabilang pare manugpulo ako katuig nga pare. Kada November 1 kag November 2 nagalibot ko na sa mga patio nga sa diin may pamilya kami abi kag mga kaprintihanan kag nagakadto pagit sa mga buhi nga nablo do ka family reunion pagid la Tita Wilma. Yes, so Father. Na ginadala ko na ang akon nga pa ginikanan sa mga utod nagalibot kami sa mga kaparintihanan namon. So dugay na namon nga kinaandan nga ginagawi bilang pamilya pero alis do ka subo kay hindi kita maka-exercise ang among kinaandan na naton nga mga aktibidad Tita Wilma. Yes, Father. Since nga humalin pa ya sang petsa 29 sini nga bulan sang Oktobre, wala na ya sang pwede makabisita mo sa mga patio, no, may mga memorial park until November 4. Paano mo, Father, malaragway ang sitwasyon sa siningatin sa mga nakaligan na itong celebration? Actually, Tita Wilma, hindi man nasa silinggid nga kilalan November 1 gid ta makadto sa patio. Hindi man na sila nga kilalan November 2 gid ta makadto sa patio kay hindi man actually that is not something doctrinal nga gabaan ka kung hindi ka nakahimo nga other days nga magkadto ka abi. Hindi magida mo na kundi itungod sa buong pandemic gina-adjust naton tani ang aton catechesis nga pwede mo man actually ma-comply ang aton obligasyon sa aton mga utod nga nagtaliwan sa bulan sa Oktubre o kung bulan sa Nobyembre nga sa diin wala na sang restrictions nga makabisita kita. For example, Tita Wilma, ako nakabisita na kuya sang 2 weeks ago. Sa amon nga mga himata nakapaminta na kami to nga nakapang-blessing na gani ko. Kaya ang dalom Tita Wilma nga kaundan sini adlaw ni siya sang pagpahanumdom sa aton nga kita tanan magululutod, no? Una gid nga punto Tita Wilma adlaw na sang gratitude naton nga kita we are who we are at the moment because ang mga tao nga nangin kabahin sa aton kabuhi nga nagtaliwan na. So ginadumdum naton ang matahom nga contribution kag ligasiya nila sa aton kabuhi mo na ang una gid. Amo na gani kinatudlo ko na Tita Wilma sa mga parishioners ko nga kung wala bisang pandemic sumo bisan may pandemic tigaran ang tanan sa balay ang it is supposed to be a day of catechesis sa mga parents sa ilang kabataan na si lolo mo amo ni si lola mo amo ni para hindi man sila malipat
ang mga maayo nga values sa aton nga mga katigulangan, mga tiyo, mga utod nga nagkalamatay. Una, Tita Wilma. Ikaduha, ining tikalalag kag pista sa mga santos, gapahanomduman sa aton sang kamatuoran nga dapat naton di pagkalipatan nga sila subong, kita naman buwas. Yes, Sila ngayon, tayo bukas. Mm-mm. Gusto sila naman Father. sila ginasindihan sa kandila, subong, kita naman sindihan sa kandila, buwas. Ini nagapahanomdom sa ato sang dalom nga pag-alalangot naton bilang isa kalawas ni Kristo mo hambal ni San Pablo sa iya sulat sa mga taga-Korinto. Masiling niya, we are one body of Christ. Tita Wilma, Yes. kagining one body of Christ is further sliced into three. And isla tanan, we are accountable to one another, magululutod kita, not even death can destroy that relationship. No? So, sa one body of Christ, ito will maging slice na siya sa tatlo. Amo na siya ang ikog, ang ginulot, tagang ulo. Ang ikog, amo na siya ang the pilgrim church. Kita na nga mga buhi. That's why it's called pilgrim, kinagapanglakaton pa. Ang ikaduhang ginulot, amo na ang the suffering church. Amo na aton nga second step or stage sa aton nga itinerary. Amo na ang mga utod tangara sa purgatorio nga kinahanglan sa aton pagpangamuyo gid. Ikatatlo, amo na mga utod ta nga All Saints Day, amo nang triumphant church, amo nang ulo sang bangros. No? So, tana na sila utod, tana, and we are still Yes. responsible for one another, we are accountable towards one another, and not as again, hindi ang kamatayon ang makapahamulag sa aton pag-ululutod. No? So, tagang ikatatlo, Tito Wilma, ining adlaw sa pagpahanduraw, katahom sa imo ginahiligay, nga talang adlaw sa paghanduraw, pagpahanumdom sa ila, nga ginapahanumdom kita tanan nga, ano ang gusto mo ya handurawon sa imo kung ikaw magtaliwan na? No? Kung magsaylo ka to sa suffering church, sa purgatory, anong gusto mo ihanduraw sa imo? Gusto kaya nga pulo ka nakatuig na napatay, ginahanduraw ka pa nga kadungol sa imo, kalain sa imo batasan. Yes. Diba ito kalaway, no? Oo. Amo na yan nga, ang gusto mo, it's a time to reflect sa pilgrim church sa aton tanan nga mga buhi nga, ay, dapat na marasmas kita, ma-invest kita, ang balik po, Francis, ang maayo nga values, ang maayo nga relationship sa isa kang isa, kaya mo na gusto natin nga ihanduraw kita, magtaliwag kita, damo ga dumdum sa aton sang maayo nga binuhatan natin. Masakita, Wilma. Yes, Father. So, kanami, Father, sa imong nga minsay, kag pag-explicar sa mga palanggan nato ng mga tagpalamati, nga despite sa pandemic, sa hindi kita makakadto sa nalubngan sa nga ila mga palangga sa kabuhi, sa aton mga palangga sa kabuhi, makahibalo sila kung anong maayo naton nga dapat timuon. Bisan ara lang kita sa aton sa kapuloy-an. Na? So, Father, tagaan ta sila mensahe, na? Kung ano ang mensahe mo nga mahatag sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Sige. Nang aragid na sa doktrina naton iya nga mga Katoliko nga ang spiritual works of mercy dito Wilma nga katungdanan gid naton bilang Katoliko, we have to visit the dead. Again, as I have explained earlier, nga utod na naton sila. So, ang not even pandemic, not even COVID-19 can stop us from visiting our beloved dead, no? So, katungod ini masunod kita sa protocol sa gobyerno, tahaon ta ang layis ng gobyerno. Hindi kita magkadto sa mga adlaw nga ginabawalan kita. Yes. Kadto kita sa adlaw nga wala na kita ginabawalan. No, dapat kay total sa liwat na explain ko na hindi magid sila nga kinalan 1 kag 2 kag 3 kag 4 of November gid. Okay, so kadto ilan to kung tapos na ang bawal ng mga adlaw kag pitsa. Ikaduha, sa November 1 buwas na sa adlaw Domingo, siguro katahuman kita nga panimalay, magtililipon kita pagkatapos na ito simba, pwede naman kasabong ko simba 30%, no? Yes, Father. Dara kita sa balay naton, masindi kita kandila sa aton altar, Tita Wilma. Tapos, matipon kita bilang panimalay. Namiangon Tita Wilma sa mga tradisyon nga gindakuan ko sa akong ginikanan. Nakadati kalalag, o kung ano man nga affair sa balay, whatever we have prepared nga pagkaon, a little bit of everything, ginabutang na ni Mamang sa platito, ginabutang na sa altar. Yes, mo manawang ginay mo, Father, no? Misking Oo, gamay. para na sa mga kalambis sa ulat Tita Wilma, sa gamay ko ginabatayan ko na ginuulat kung paano magkaon si Lulu nga nakatay na. Sakto na din. Ginapulawan ko gina sa usa. So anyway, amara tani tipunon, boss, amo na matipon kita sa altar, mga muyo kita. Manumdum kita sa mga katigulangan, kabahin sa panimalagan ng taliwan. We pray for them, our Father, may namon, magimaya ka Maria. Yes.
nadumdumo naton sila tanan kaga liwat reintroduce ang ginikanan sa kabataan sa family member kung sino sila nga mga kabahin sa pamilya nga nagtaliwan, Tita Wilma. Yes, Father. So, kanami, gid, sa iyong mensahe para sa ila. At least, may idea sila kung anong dapat na himuon. Pero, last na lang gid, Father, regarding Okay. sa All Saints Day and All Souls Day, ano ang preparasyon sa atong simbahan? Kay ti, hindi mga tao kakadto sa patio, ma? May preparations ba na itong churches? Ang Tita Wilma, ang Misa? for example, sa Barangay Motivista sa home site, siyempre may misa kami din sa alas 6:30 saga. Actually, live stream na sa Tita Wilma. Oo, yes, there. Tagang mga tao di may nagpamisa na sa ilang mga souls. Sinsaryuhan ko na iya mahimo ko ritual for the dead, no? Amo na una ko yung himuon. Tapos, actually, Tita Wilma, ang pare, pwede saya makamisa sa patio pero without the presence of the faithful. For example, Okay, oo. buwas November 1, Tita, I was invited by nung Ngunit Lacson. Mamisa ko to alas 10 live stream, manada siya. Pero dito ko mamisa mismo sa Rosemont. Bacolod Memorial Park, alas Oo. 10 ng aga. Siyempre ako lang isa kada sa kristan ko. No, misa na sa without the presence of the faithful kay bawal no, sa Tita Wilma. Oo, yes, there. So alas 10 to ba sa aga ang misa ko sa Bacolod Memorial Park. Tapos alas 4 sa hapon may misa pagit ko sa Rose Lawn. Okay, oo. Na amo na sa dito. Ang actually ang mga pare, pwede sila kasunod sa patio, Tita, sa buwas, Oo. sa Lunes. O, para mag-misa Pero lang. again, makamisa sila, then they can bless the cemetery, the tombs. Pero again, wala sang presensya sa mga katauhan. Ibawal. Okay, there. At least na may Aha. idea ang mga tumuluon na ton kung ano makakahanabo, ano ang mahimo sa simbahan, Aha. tungod wala dito hindi makakadto sa patio, pero ara gani ang misa para sa aton mga minatay dito. Aha. Father Siloy, salamat gid. So, thank you gid Tita, salamat gid sa imo, salamat gid sa Action Radio, salamat gid sa programa mga mataom, This Is My Life. Sabay pangabing lang kita sa Ginoo, dumugid nato naton nga mga palangga nga nagtaliwan tungod kay nangin kita subong bangod man sang ila nga pagkabahin sa aton kabuhi. Kabuhi. Yes, Father, salamat sa liwat. Kabay gid makaliwat si Tita Wilma, ha? Thank you, Tita. Sige, may hapon sa tanan. Okay, stay safe and God bless, Father. You too. Bye-bye. Bye-bye. So, nabatian natin si Father Roselo Villarosa, si Father Siloy, na sang Our Lady of Miraculous Medal dire sa may mga Barangay Montevista, di ba? Na, sa may home site. Anyway, thank you so much kanami sa iya sa Nimensay. So, at least may idea kita. Hindi na kita makagbisan, hindi kita makakadto sa memorial prakati earlier patay ang nagbisita sa itong mga palangga nga mga minatay sa ilaman mga nahamtangan, naka-offer kita flowers, naka-offer, nakasindi kita kandila, naka-offer kita prayers sa ila sini mga lulungan. Himuon pagid naton ina sa All Souls Day sa Pizza Dos, ti buwas Domingo ti attend kita sa misa, ti kami pwede naman makatambong 30%, di ba? So hinay-hinay to may ang number of masses naman, hindi lang isa, duha, tatlo, pila kaya ka kamisa sa aga, pila man kamisa sa hapon. No? Okay, at least bisan paano. Pwede makatipon ang tag sa kapamilya sa paghanduraw sa tigkalalag kag yes o pwede nga tuntag sa kapamilya. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Titawe sa mga nagakinanglan nagalanis ang bulak. Sa inyo mga bulak after yung mag November
Hi, lang dira kay Renilyn Homboy Dumaklid. Yes, good afternoon, Ate Wilms, watching live from Imus, Cavite. Great lang po, family Dumaklid. Kasag Homboy sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Keep safe from Renilyn Homboy Dumaklid. Sheer De La Torre. Good PM, Day Wilms. Musta ka na? Bago lang kita nakita sa FB. God bless thy will. Tamyaw lang lihog sa Delator family sang Barangay Alangilan. Sheer sang Takuling. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo. Valentine Marges, good afternoon. God bless and your family. Thanks gid. Kag dali lang gid. Oh, di na to siya. Kay Rudel, kay Renilyn Felix Berto Biton Castillo, good afternoon mine. Kag syempre kay MJ Nakayama, nato kalansingin kag kay Miss Margie Haniva and family. Thank you gid. Kag kay ano ni Cheryl, Reden, kag kay Lauro Tibos, kay Ronaldine Armamento, kag kay Victorino Apuhin Romanilios, April Bana, good afternoon, kag kay Real Del Rosario, Roslyn Tenalgo, kag kay Ninita Reyes, mayong hapon lang dira, kag kay Yudes Stollard, mayong hapon lang dira, thanks gid sa inyo, ha? Okay, relax lang, makabalik pa si Tita We karon. Salamat gid.
Alas 2:42 na Action Radio Philippine Standard Time. No choice gid, pero kinahanglan magabasa kita sa inyo mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka-horoscope. Pero antes man ang horoscope, syempre, sa aton man mga celebrators today, October 31, 2020, happy birthday! Sa inyo birthday, sa mga nagsauluman sa ilang wedding anniversary. So, happy birthday kay Counselor Israel Ising Salanga. Counselor Ising, happy birthday. Kabay, i-bless ka pagid ni Lord. Tagaan ikaw sa mabaskog nga lawas. Dugang pagid nga resistensya para man sa pagatubang mo sa baho. Perti nga ng trabaho ni Counselor Ising sa sining pandemic. No? I-bless ka lang ni Lord nga tagaan ka good health. Of course, thank you. Thank you, Ken. Kag Tita Wilma, kadto na ta sa horoscope. Sa pagbasa naman sa horoscope sa inyo mga zodiac sign, unahon na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio mo ining mga natawo Oktobre 24 tubtob Nobyembre 22. Kita we? Ang mga Scorpio, abi mo, may experience mo karon nga adlaw, lahog sang kapalaran. Abaw. Hindi. Kaya balan mo karon nga adlaw, may isa ikaw ka either classmate mo or former classmate mo sang high school nga masugata mo kung makikita ay ka mo. Kag gusto niya yung makigtaksanay sa imo pasensyahanay. Kaya na, okay. Di may dala siya nga balita sa imo nga posible ina nga balita makapahalipay sa imo o kung makahatag sa imo mansang kasubo. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 24, 10, 52, 45 kag 13. Your lucky color is tangerine. Ang mga Sagittarius naman, Sagittarius mga nataon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. May sorpresa ikaw nga mabanton karon nga adlaw. Kagiga kalipay mo ina, madamo pa sang mga bag-o sa mga plano mo Sagittarius. Mga maswati mo naman nga mga numero 7, 14, 9, 23, kag 42. Royal purple is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, mga Capricorn, na tao Disyembre 22, tubtubinero Justin 9. Capricorn, hindi ka maghimo sang ulubrahon dira kung hindi mo masarangan. Nakinanglan, hibaluon mo man ang imo limitasyon. Tandaan mo lang, permi, nga may lugar gid. Kag, abi mo, wala labot sa may lugar gid para sa imo kaayuhan. So, dugang ni imo pagpaninguha. Mga maswati mo nga mga numero, Capricorn, 3, 15, 50, 21, 43, kag 6. Ivory white is your lucky color.
Kag sa mga Aquarius naman, yung mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius ko nagapanahor ka untati na ina. Kay nga maubos gid ang tanan nga ginaipit-ipit kag ginatago-tago mo dira. Aba, isa pa way kay mada ang trabaho, di ba? So sa mga Aquarius na nga wala trabaho, kini na mangita ka stable job para hindi ka mangin pabugat da sa ila, ha? You're old enough. Maswati mo nga mga numero 10, 11, 21, 35, kag 42. Your lucky color is marigold yellow. Sa mga Pisces naman, mga Pisces na tao, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Ang nabatsyagan mo na bala nga gusto mo magtimalos, ginahuptan-huptan mo sa balatsyagon mo, Pisces, dula a ina. Ha? Kay nga ina among mangin upang sa mga kaayuhan nga nagahulat sa imo kag para sa maayo mo nga kabuhi. Dulaa inang pagdumot nga ina nga makabalo sa mga maswati mo naman nga mga numero. Si Ace, 18, 23, 27, 32, kag 48. Magenta red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries, mga nataw, Marso 21, tugtog Abril 19. Ang imo naman ma-experiensyahan karon nga adlaw, sabi mo nagapakita ina sang imo man pagkatao. Kaya mo man ang imo ginahimo, ta? So, kung maayo, pasalamat ka, pero kung daw hindi maayo suno sa imo horoscope, tun-an mo nga bag-uhon ina. Mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 14, 9, 14, 18, 36, 23, kag 29. Mint green is your lucky color. Una inagabahin sa eton man pagbasa sa inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa inyo tag sa horoscope. Pero ang eto na ni Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, isa pagit ka produkto sang Dr. amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singa na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtuto sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share, na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya mo. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapo ko tutugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati kita. Kaya natanan sa Diyos ang pagubay nga pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abri kong pwede lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo. Sinadulong sa inyo sang Sked Mark Yes, ang ito na DTX 500
Tapuson anay nato na mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa mga horoscope ninyo. Taurus na kita, Tita Wilma. So, ang mga Taurus na tao Abril 20 tubto Mayo 20, ari Taurus ay ang imong horoscope na gasiling. Importante ang acceptance sa imo kaugalingon. Na perfect acceptance gid sa kaugalingon mo ha para ma-attract mo ang true love na halong ka permi para hindi ka permi masakitan. Taurus, mga maswati mo nga mga numero 7, 13, 32, 43, 21, kag 50. Pearl white is your lucky color. Sa mga Gemini naman, mga Gemini na taong Mayo 21 tubtob Hunyo 21, ari may plano ka o kung may negosyo na ikaw, planuha pagid kung paano mo ina mapasanyog. Ngayo ka advice sang mga ginasaligan mo nga mga tawo para nga mangin madinalagon ikaw sa imo mga plano. Mga maswerte mo nga mga numero 8, Justice Ace 24, 32, kag 40. Shocking pink is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. May investor para sa imo negosyo nga negosyo mo tungod sa pandemic siguro na hindi ka dapat magproblema kung nag-down ang imo negosyo Cancer kung may ara gidman kinahanglan magkonsulta ka sa mas nga naka-intindi nga makabulig sa imo para nga makabawi ikaw sa imo kapierdihan. Magpakabakod ka. Maswati mo naman nga mga numero Cancer. Justin 9, 13, 25, 15, 32 kag 43. Ice blue is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Abaw Leo, so no sa imo horoscope hindi ka kuno kinuripot. But siguro hindi ka magkuripot, hindi ka magwa 5, away nag 5 subong daw. Magwa ang pulo ka pisos nga coin, bingkong muna, hindi ka kuno magkinuripot. Ang solusyon sa imo problema sa karon sa kagamitan mo dira sa sulod sang balay, ang imo na supot-supot na bakla na lang na para nga masolve ang problema mo kay para sa imo dako gid ang problema nga naguba na mo no. Kag kung mahimo ang imo na save amo nang gamiton mo, hindi mo pagpagustuhan gamit ang imo credit card kay malubong ka sa utang suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo naman nga mga numero 11, 21, 35, 42 kag 58. Tulip pink is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo naman ni tawag Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Wow, mabalik sa imo sa imo horoscope, mabalik sa imo ang dako nga kwarta nga ginhulam sa imo. Baka nami lang yun, no? Mangin happy ka today, bilog nga adlaw, tungod inspired ka. Ano ay nagpa-inspire sa imo Virgo? Mga maswerte mo naman nga mga numero 12, 45, 15, 52, 28, kag 36. Ultraviolet is your lucky color. Libra. Ang mga Libre naman itaw Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Libra, kung naumpisahan mo na dira ang imo ginaplano nga obrahon, madali ina nga matapos. Aksyonan mo gidayon kay amo inang kalipay nga mahatag mo sa imo ginapakamahal nga ano naging paobra sa imo Padayon na lang ang imo determinasyon kag pagpaninguha. Mangin honest ka sa imo ginapakamahal. Mga maswerte mo naman nga mga numero 14, 33, 35, 43, kag 48. Your lucky color is scarlet red. Action Radio, Philippine Standard Time, Impon de las 3, at 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ayon kita sa pagpangamuyo, update ninyo si Tita Wilma para sa Orasyon Parata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa pila ka ginutlo sa pagpangamuyo batok sini ginaatubang neton sa karon nga pandemic ang COVID-19. Pasiling nigilian ni Joshua Christopher Patagani Vicious tawe ari lang ko gaupod sa programa kag sa pagpangamuyo. Ang hambal na madiri ni Alex Montesa ang story ta sang tagdaog nga ikadua kag ikatatlo sa elementary division kag high school category ta san mo Send mo storytelling, damo kini salamat. Adlaw-adlaw na schedule na ni Tita Wilma isa. So Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday. No, may apat pa kita ka entry nga pagabasahon. Ang may apat pa kita ka winning entries nga pagabasahon, di ba? So relax lang ka modera. Wow. Sister Jason Yang, good afternoon. Thank you so much. How are you? Well, anyway, alas 3 sa Ace na Action Radio Philippine Standard Time. Ang eto na na pagpangapikapi upod man sa Zenton Plus
Kag may isa pag ito nga message man sa aton nga mahaytag man siya load sa isa naton ka winner tubulang bata nga nagbulig siya answer sa module sang iban nga estudyante kag kung pilang ihatag sang iloy amo nang ginapaload siya para nga maka-research siya kag maka-answer man sang iya kaugalingon nga module. Nardo ka nami lang bala nga nagapalabotan sila bulig sa aton sini mga entry winners para sa aton ARB4 piece. Okay? Ang mabilin gilamang ni Tita Wilma para sa tanan karon nga adlaw. Ang aton Bible verse for the day halin sa James chapter 3 verse 2. And it says, "We all stumble in many ways. Anyone who is never at fault in what they say is perfect, able to keep their whole body in check." Madamugin nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Happy weekend. Happy Sunday para buwas. Kag happy family day. Tikitanay naman taliwat sa Lunes, All Souls Day. Standby na sa may taong mga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!